Sa number 2, siyudad sa Bacolod may duha ka dugang nga COVID-19 Delta variant cases. Balay sa mga symptomatic patients ang ginpaidalom sa lockdown. May report si Nico Delfin. Isa ka 31 anyos nga lalaki nga unemployed sa barangay Sumag ang nagpositibo sa COVID-19 Delta variant. Samtang isa naman ka healthcare worker nga 32 anyos nga lalaki ang dugang manya kaso ng Delta variant sa barangay Singkang Airport. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, fully recovered ng duha ka mga dugang nga Delta variant cases nga lunsay symptomatic ukon may ginbatsyag nga hilanat, ubo, allergic rhinitis kag sore throat. Separado nga ginpaidalom sa lockdown ang ila puloy-an kadungan sang liwat nga swab test. Sa barangay Singkang Airport, natigayon man ang pag-swab test sa 8 ka mga kaupod sa puloy-an sang healthcare workers so nakay punong barangay Rosini Distrito. Recovered na sila, nakabalik na sa kaniubra sa ospital man ng isang iba, nakabalik naman. So, ginpabalikin sila, reswap, ginamabalaan man ang result karon liwat. Parehas man sa naligat, nagagawa naman sila, nagapadialysis naman, kaya nag-abot. After 2 weeks ang result na Delta, kuwaon sila liwat, i-reswap. May duwa na ka Delta variant cases sa barangay magluwasan na Tulupangdan nga clustering of cases kung diin 20 ang nalatnan sang virus. Gani hugot ang panawagan sang punong barangay sa Pumuluyo nga maghalong kag striktuhon ang pagsuksok sang face mask kag pagsunod sa social distancing. Actually, that's why hindi ta mabalaan kung ang Delta ni galibot-libot lang Diba? So, kinahanglan tagid yung maghalong gid kay habudlay mo hospital. Pwede ka kita mapatay. Hindi ka mo, hindi na ako mamahog kita pero as experience jutayan ako pero hindi ko gusto matabo sa iba niya mga pamilya diri sila pinasakong barangay kag sa bilog man nga Bacolod na gusto ko gid na matapos na hindi kakapoy gid para sa kapangabuhi sa pangabuhi kita. Padayon naman ang paghinyo sang syudad sa Pumuluyo nga magpabakuna sa mga vaccination center agod mapaiway ang pagkautas ng kabuhi tugas ng COVID-19. Sa records ng AOC, ang Bacolod ang may 12 na tanan ka mga COVID-19 Delta variant cases kag fully recovered na sila tanan. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.